Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwansang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes Pizza 13 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw? Ginkakibot sang bilog nga Bacolod, bilog nga probinsya, bilog nga pungsod Pilipinas, ining karon makailintriga nga balita. Remember Lieutenant Colonel Joby Espinido nga si Presidente Rodrigo Duterte gid ang nagbutang sa iya diri sa Bacolod para arangkahon ang mga dulugista. Ginpasakaan ang ranggo para lang nga mangin deputy ini siya diri sa siyudad sa Bacolod. Ginakahadlukan sa mga drug addict, sa mga drug lord, sa mga drug poser. Ginapaabot sa siyudad sa Bacolod kag iban pa nga mga lugar nga pag-abot ni Espinido matap na ang druga. Hinali lang, wala pa makatik off si Espinido, kinakas na siya dire sa siyudad sa Bacolod. Natingala ang Bacolod noon. Natingala ang bilog nga probinsya. Ay, anong natabo? Bag-o lang siya ginbutang sa Bacolod. Nagsapol pa siya sa mga opisyal sa Bacolod. Gulpi lang gin-relieve siya sa siyudad sa Bacolod. Ina nga pala magkutanon, wala masabat. Wala man sa kun ano nga tinimok-timok ang mataas nga opisyal sang Philippine National Police. Gulpi lang nagwa ang balita nga pag-imbestigaron mismo ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya ginakabig daw paborito nga bata-bata kon arangkada sa illegal nga druga ang paghambalan. Nga nga imbestigaron, nga ipaimbestigar sang presidente, mapate kamo kag sa hindi makatilingala si Lieutenant Colonel Joby Espinido ara sa listahan. Ara sa narkolis sang presidente, kag sang pila ka mga matagas nga opisyal sang PNP. Di ginahulat na lang sang presidente ang report sa mga opisyal kung ano sini ka-autentikado, ano kamatuod sang report nga ara siya sa listahan sang druga. Perti ni ang
performance kon basahon naton sa mga pamantalaan. Ang iya sini arangkada pagpatay sa mayor sang Usamis nga si Rinaldo Paruhinog. Ang pagpatay sa mayor sang Albuera, Rolando Espinosa. Bangod sadto, ginakahadlukan siya. Gintawag siya berdugo sang mga durugista. Pitiksintas makatilingala na kibot ang bilog nga pungsod Pilipinas sa karon paga-imbestigaron siya. Kay ara gali siya sa listahan suno sa ligasyon sa illegal nga druga. Ano ang iya partisipasyon? Karon sundo naton kag ginasunod ini sa bilog nga pungsod Pilipinas kon diin ayon sa listahan. Ano ang iya partisipasyon kon matuod ining aligasyon? Ang ginakabig maisog kag bata-bata sang presidente sa karon ara na ginasanlag na siya sa mainit kaayo nga isyo angot sining pag-apid sa iyang ngalan sa listahan sang druga. Kung ano ang iya partisipasyon, hulaton tang report sa matag-as nga punuan sang Philippine National Police nga idulong kag tagaan kopya si Presidente Rodrigo Duterte. Porti ini nga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:37 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa Yung Philippine Standard Time, las 6:41 na para sa kumpleto nga management sa inyo liver detox mag DTX 500 kamo adlaw-adlaw. Ang DTX 500 may detoxifying compound din nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay.
May mga aktibo siya nga panakot, mga phytochemical, antioxidant, pagunta ini sa nagaubag nga tay, cancer, nagapanubo sa blood sugar kag kolesterol, labi na gid kon may diabetes ikaw. So panugyan naton DTX 500, gamitan nyo adlaw-adlaw para magatinlo sang inyo dugo kag atay, para magpanubo sa inyo blood sugar kag kolesterol. Himuan nyo nga batasan na DTX 500 adlaw-adlaw para sa inyo ikaayong lawas. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:42 na. Ano ang pila ka mga isyo angot sining coronavirus kani public enemy number 1 i-deklarar ini siya number 1, numero 1 nga kaaway kon pamalatian ang pagahambalan portino. 1,100 na ang mga nagkalamatay tuga sining coronavirus ngani. Portini siya ang halit niya hindi maintindihan nangalapkap na sa bilog nga kalibutan. Hindi laog-laog nga balatian kay man ang ining balatian ginakakulbaan. Ano pagid ang mga binag-ubag nga report angot sining makalalaton nga balatian pumusnga ka lang daw malato na siya porte no ti ariho 39 pagid ka mga personalidad gintistingan positibo sa coronavirus kani COVID-19 sa cruise ship nga Diamond Princess nga gin-kwarentina sa Pungsod, Japan. Isa ka quarantine officer, baw nalatnan. Naga-kwarentina siya sang may balatian, latnan man siya. Porte ini, ang Diamond Princess, gin-kwarentina ini, 2 ka semana pag-abot giniya sa Yokohama, south of Tokyo, sa tong Pebrero 3, pagkatapos nga nanaog sila sa barko kag nadiskubrihan isa sang pumuluyo sa Hong Kong gin-diagnose naapektuhan na igo sang kagaw sang coronavirus. Ti bagod sini nga ini naghalin sa pungsod sang China nga sa nasiling na 1,100 na ang mga nagkalamatay kag ining cruise ship nga ni may ara 3,700 ka mga pasahero. Kag ang cruise ni suno sa report pertikdabo man. Ti pagkatapos isa ini ka British flag Diamond Princess nga cruise ship. Baho kada mo damo sang ginlatnan ti bangod sini i-quarantine sila. Wala na untat ni ang balatian nga coronavirus nga ni. Ang napulo, Japanese national. Ang iban, gikan sa iban nga kapungsuran. Sa 11 ka mga kapungsuran upod na ang Estados Unidos kag China. 4 ang serious nga kondisyon suno sa health minister sang Japan. Diyan kakita na yaman. Portino, mangatsi ka lang kag magtuparay ka mo, disgrasya kagid. Ti ginpasulod sa ospital para nga patigayunon ang pagbulong sini, kabay pa nga mauluumpawan ini sila, kagkabay pa nga madiskubrihan na ang tambal sining coronavirus nga ni. Kay hindi lang iniya sa China, bangod kay sugod sa China, ngalapkap sa ibang nga kapungsuran, naglambot ini sa pungsod Pilipinas. Pasalamat kita. Nga dire sa Bacolod, pinamuyan na itong ginobserbahan bla. Thank you, gid. Nga daw medyo libre kita. Sining kagaw nga ni. Nga disgrasya, makamamatay nga kagaw. Pero, hindi kita magsalig. Kinaglan nga istriktohon gid ang nagwa pasulod sa pungsod Pilipinas labi na gid diri sa syudad sang Bacolod. Ang iban gani nga mga kahiwatan ginpospon na, wala gin patigayon kay mati delikado ini sa tilipon-tipon bla. Basi mapusngahan kada
nga wala kakabalo na galing-gali siya sa Macau, sa Taiwan, sa China, kag diin pa, kag apektado sining COVID-19 nga ni. Nga porte ka delikado nga ginakabig enemy number 1 sang bilog nga kalibutan. Ang ginapangamuyo takabay pa nga ini siya matapna mas temprano. Pero ang report siling nila daw basi kon makakita tambal sini madalagan pa 18, 19 ka bulan, malapit sa katuig ba? Kag matapna ini ang tanan nga mangin alamon sa siyensya, sa medisina, nagatuon na kung ano ang mahimo itambal sini para mauntat na ini nga hindi ini siya maglapta pagid sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan kay kadelikado. Ang siling sa iba niya, hindi magpanik. Okay man, hindi ka magpanik, pero sin ang nagkalamatay, hindi ka sinakulbaan. Galing, amula na, sa mga isa katuig siguro, maigo ang ekonomiya tay. Ang pungsod Pilipinas, isa man, sang maigo, bangod sa turista, ga ginatawag bala, abi nyo, ang mga turista, nga nagasulod sa pungsod Pilipinas, perte kadako ang ginahatag nga income. Bangod sining kahadlok, kag hindi kita pwede kapasulod sa mga turista gikan sa China, gikan sa Hong Kong, gikan sa Macau, kag iban pagid nga mga kapungsuran, medyo sigabong gid ang turismo sa pungsod Pilipinas. Kag posible bilyon ang madula income sa Pilipinas bangod sining pagdumili naton, pagbad naton sa pagpasulod sang mga pumuluyo ka mga turista gikan sining apektado sang coronavirus. Dako ini magluwas nga delikadong kagaw ya, dako pang maigo ya sa aton ekonomiya kon turismo ang paggambalan. Pangamuyo kita nga matukiban ng tambal sini para mauntat ng aton kahadlok kag kabay pa nga mauli-ulian na ang kapirdihan kon turismo ang pag-ambalan tuga sang coronavirus. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:48 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52, kung may ara coronavirus, dito sa pungsod China, kagiban nga bahin sang kalibutan, may ari magkita direya, African Swine Fever, porte na, nagduging sa dito sa Davao. So, ang Philippine Veterinary Drug Association nagpaandam sang worst scenario kung magpadayon ini ang balatian sa baboy. Dihamak ng ginpamatay bangod sining balatian. Pero ariho, naintriga ko sini. Nakatilaw na kamo sang karne sang rabbit. Kay amo ining alternatibo nga iginpalayag sang aton gobyerno, nyabi tilawin nyo, kaon kamo abi niya sang iya sang rabbit karne, nya namit bala. Ti opsyon ini, kung magpadayon gid nga magalala ining African Swine Fever, ti siling sang dar, nya kaon ta karne sang rabbit, nya ako ya, kakaon ako ni, siling sang ari-ari sang dar, nyang sabor bala sang rabbit daw manok. Ba, ti amo ini niya ang substitute naton sa karne sang baboy. Abi tilawan, wala ko katilaw pa sang karne sang rabbit. Katilaw na kamo ni, karne sang rabbit? Wala pa. Tilawan tabi ni. Di mo ning rekomendasyon nila nga kon maglala gid ang African Swine Fever nga didto man ni nag-originate sa Davao, tinya mangita kita opsyon na. Mangita kita substitute sini sa karne sang baboy. Karne sang rabbit ba? Abi tilawan tani. Daw ilan ni rekomendasyon niya kung daw maglain na gid kag hindi na mabakal ang karne sang baboy, karne rabbit naman ba? Masagod naman ta rabbit Tilawan ta ang sabor kuno daw manok. Ti pili ka sa rabbit kag manok. Ti kun sabor ya daw manok, kundi ihaw lang ta manok. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya,
kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na, Evergreen Herbal Capsule. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan, ang isa ka kapsula gintingob ang 7 ka sangkap sini. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule kon pagpanubo sang blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin. Iya inabuhinan kon kulang ikaw sa supply sang bitamina sa lawas, vitamin E, C, B, magnesium, calcium, potassium, zinc kag iban pa, iya inadugangan. Amo ina nga gintawag siya ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Pwede nyo mabakal sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore. Pwede manda sa may Alice Drugstore Hinigaran, sa Tia Joy Pharmacy Pontevedra, March Pharmacy sa La Carlota City. So tilawin ninyo bakal kamo sang Evergreen
Herbal Capsule. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, pangot kita sa takna alas 7, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo,